This public service content is brought to you by Grace Pharmacy. Wala sa gihapon nagakadula ang ginatawag nga stigma sa mga tawo sa mga nagpositibo sa HIV/AIDS. Pero nakahibalo bala kamo nga may isa ka nurse nga naga-advokasya nga buligan ining mga pasyente nga nalatnan sang balatian kag pati na sa pag-inganyo sa iban pa nga magpa-test para mahibaluan kung nalatnan sila sang HIV/AIDS. Ining istorya sa Baganihan. 2021 na, kag manog 2022. Pero nagakatabo sa gihapon nga kung makabati ka pa lang sang Human Immunodeficiency Virus, Acquired Immunodeficiency Syndrome o kung HIV/AIDS, madamo ang gilayon nagadistansya sa mga nalatnan sang balatian. Ang masubo kay hindi lang mga pasyente ang apektado, pati ang ila pamilya ang nagabatyag man tungod sa ginatawag nga stigma sang sosyudad sa mga pasyente nga positibo sa HIV. When you hear the word HIV, what comes to mind? And it's, I believe she was 14 or 15. Nagsiling siya nga kadama. Ang HIV isa kasahi isang sexually transmitted disease nga kung hindi mabulong sarang maglala kag magresulta sa AIDS. Isa ka chronic kag life-threatening disease. Naga-average siya 33 ka mga panibagong kaso sang HIV ang Pilipinas sa kada adlaw karon nga 2021. Sang 2020, naga-average lang kita sa 22 cases a day. Pang-apat ang Region 6 sa may pinakamadamo kaso sang HIV nga may 64 cases sa bulan lang sang Setyembre. Inisadig sa report sang Philippine Society for Microbiology and Infectious Disease sa Western Visayas. Sa Pilipinas, 81% sa HIV infection ang na-transmit paagi sa male-to-male sex, 15% naman sa male-to-female sex. Humali naman sa 1984 tubtub Setyembre sininga tuig, 29% sa mga ginreport nga HIV cases nagapangidaron 15 tubtub 24 anyos. People are so afraid of getting screened. People are afraid to get tested, no? So we try to normalize screening. When we conduct screening, dili lang kami ga-screen because we want it out to be open, no? So that because kung mapamisadun mo gid, ang HIV is just a medical condition. Si Butch, isa ka anay nurse sa Estados Unidos, pero makaligad ang 20 ka tuig nga serbisyo. Siyang nagpauli kag nagdesisyon nga tagaan atensyon ang mga HIV patients bangod sang padayon nga pagdamo sang kaso kag sa nagapadayon man nga stigma sang sosyedad sa mga nalatnan sang balatian. Bisan ano nga pamaagi ang ginhimo niya para mabuligan amat-amat dula ang ini nga stigma. Wala man na nilaging gusto, no? Like ang cancer, ang hypertension, wala man na nilaging gusto. So why is there stigma attached to HIV? Diba? Because of discrimination. So, how to get rid of discrimination? You talk about it. Nangin kaupod ni Butch ang Pulan Negros, isa ka HIV advocacy health group nga ginatapuan sa mga health professionals. Nagabulig sila sa mga HIV patients kag sa pagpalapnag sang ihibalo angot sa HIV agod man madula ang stigma o kunang malain nga pananawan sang publiko sa mga nalatnan sang balatian. Tiun man ini natagaan naton pagtamod ang ini nga problema nga nagaluntad labi na sa mga pang-idaron 15 asa 34 katuig. Oo, mga hubin pagid ang magakaapektuhan. Mga tao na hindi makakuha sang insakto nga serbisyo tuga sang hindi pareho nga pagtatar sa ila. Sa pagpanguna ni Doktora Dolores Romela Ruiz Tiples ang Pulan Negros, nasugda ng libre nga HIV testing sa mga seminar sadto sa mga mall sa Bacolod. Kaupod ang City Health Office kag iban pa nga organisasyon. Ang testing importante agod mabuligan ng mga pasyente antes pa maglala ang balatian.
We have to overcome together the challenges also as we fight COVID-19, which threatened our gains in fighting HIV/AIDS. Pero bukod sang nangin negatibo nga pananawan sa HIV/AIDS, madamo sa mga pasyente ang nakulbaan nga magpabulong kag atubangon ng mga pagtilaw dala sang balatian. Nahang pa naman ni Butch ang mga kabudlayan sa mga HIV positive. Gani bilang volunteer, ginsugdan niya man ang iya mga counseling kag pag-inganyo sa iban pa nga mga HIV patient nga magpa-test agud mabuligan sila. I would screen them in my car. So, ma-meet kami di sa SM or kundi na parking lot. And that's how we would test, no? That's how I would screen them. That's why nambali, ay gusto ko maniubrahon. So, when Bagani Community Center started, ang first batch of volunteers, ang mga mga tao nga gusto gid mag-entra. And then it just spread. Gani upod man sa Pula Negros kag mga local health organizations nagpanikasog si Butch nga matukod ang isa ka center para sa mga HIV positive. Sino ba lang magdumdum nga halinsad to sa sulod sang iya sa lakyan? Ini na karon ang ginahandom ni Butch nga Bagani Community Center sa 6th Street, Lacson sa Bacolod. It's very rewarding, very fulfilling knowing nga nakabulig ka sa tao. No? The reason I call my volunteers Bagani because Bagani means hero, right? So for every life that you touch, for every life that you save by getting them, by testing them, by screening them, you are truly a hero. Humalin sang 2019 ang center ang nangindalang pana sang kadamaan ng mga HIV positive. Linibo na ang ilang nabuligan halin sa libre nga testing hindi lang sa Bacolod kundi pati na sa pila pa ka mga banwa kag syudad sa Negros Occidental. Ang struggles usually come from not knowing what to expect. But when you shed light and when you share information about HIV and the treatment, people nga may HIV mas nagamagan ila balatsagon kay ay amo hapos man lang gali kag ang the government gabulig no because all medications, consultation and lab works are all free. It's covered by the government. So ang ila ba lang expectation nga kung may HIV ko kadako sang gastuson ko, mapatay na ko. You know, you need to debunk all of those nga mga paminsar because hindi na siya tuod. Si Butch ang may 78 na ka mga volunteers ang nagatuytoy sa ila agod malampuwasan ng pagtilaw nga natuga sang balatian. Isa sa mga volunteers sa center, ang 29 anyos nga manunudlo nga aton lang hingadlan nga si Dino. Siya ang na-diagnose man nga may HIV sang 2019. It was devastated. I was scared. I thought to myself na agoy mapatay na ko. And then I thought that everything came crash and everything is ruined in my life. And I became distant. I became in denial. 6 months that I have been living with fear, with shame, with anger. Up until to the point that, you know, I told to myself na hindi ko na kaya na ako lang siya. Istorya niya daw halos katapusan na sang kalibutan sang malatnan siya sang balatian. Tub-tub nga nakabangon siya sa bulig sang center nga karon iya naman ginabuligan. People judge me to the extent that I felt to myself that ako nang pinakahigko na tao sa bulig ng kalibutan or ako nang pinakamasasari na tao sa bulig ng kalibutan. But you know, opening up to those people made me realize that kung sino gid ang mga tao nga nagapalangga sa akon and sino ang mga tao that who would understand and who would stay no matter what. Kadaman sa mga volunteers sa center, mga nagpositibo man sa HIV nga karon ginapadayon ang nasugdan nga kampanya nanday Butch kag sang Pula Negros para maluwas ang iban pa nga nalatnan sang masakit. It is not the end of the world. It is actually life must go on. Life must continue. And the beauty of life is no matter how we fall down, we would always go back. We would always stand up. Halin sa mga health professionals nga volunteers sang Pula,
hasta na sa mga volunteers sang Bagani Community Center sa pagpanguna ni Butch, mga Baganihan nga naghandom sang mas maayong nga komunidad para sa mga HIV patients. As long as they need help, mabulig kami. As long as kaya namon. Karon amat-amat na nga nagasangkad ang ihibalo sang publiko angot sa HIV/AIDS. Samtang ang kadamaan ginapalayuan ang mga nalatnan sang balatian, si Butch kag ang kaupod niya nga mga advocates mas ginpili nga palapitan sila. Ginpili nila nga mangin parte sang solusyon sang mangin parte pagid sang problema. Hindi mo kinahanglan mangin gamhanan o kon may ikasarang agod makabulig sa imo isig katawo. Bisan ako o kon ikaw, pwede mangin Baganihan. Ako si Nico Delfin, magadala sa mga istorya sang paglaom kag pag-asa sa kada simana. This public service content was brought to you by Grace Pharmacy.